Sa number 3, suspended Board of Directors ng Sineco mag-file sa motion for reconsideration sa National Electrification Administration. Hindi aguntok iklaro nga kung nga napaslawan sila mag-file sa notice of extension sa kontrata upod sa KEPCO SPC Power Corporation. May panindugan si Sineco President Jojo Tiap upod sa katapos ng Board of Directors nga wala sila sang nahimo nga anomalya nga sarang nakaapekto sa mga konsumidor taliwa sa pahayag sa katapos ng Power Watch Negros. Ini matapos man napagwa ang desisyon ang National Electrification Administration Administrative Committee nga nagamando para sa 30-day suspension batok sa NAIAP, mga katapos ang BOD nga sanay Ernie Larida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panique, Eugene Velasco, anay Board of Director Robert Javellana, kag anay Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla. May kang tanan ini sa gipatuman yung 20 megawatt contract extension sang Sineco po sa KEPCO SPC Power Corporation nga nagtakop sinilang nga Mayo 2022. Patag sa Board of Directors na andan na ang hindi pagkuha sa exemption sa contract extension kag mismo ang Energy Regulatory Commission ang nagahatag sa approval para sa time of use rate pending sa approval sa natukod nga kontrata. A Consumer Watch Group ang nagpasaka sang kaso batok sa mga Board of Directors kag anay Acting General Manager sa Sineco angot sa grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to interest of the EC kag MCO. Sa desisyon sa NEA Administrative Committee nga gipagwa sa Mayo 30, ang mga akusado ang guilty of simple neglect of duty kag ginpinahan sang 30-day suspension. Why kami naka-file sa exemption sa DOE just because nga ginpadalan kami notice of default mo. Hindi ka na pwede ano nga PSA bing applyan mo to sa DOE kay may notice of default ka na, wala na. Actually wala kami nag-file sa notice of exemption just because we believe nga ang extension nga sa 2011 was already approved. Approved na siya ya. So, ang process na sa among discussion sa management kag sang board nga since it was approved already sa 2011, we have to renew na lang siya then send it to ARC.